Magapatuman sang masugot nga monitoring ang mga opisyal sang Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City sa mga establishmento sa ila lugar kasunod sang insidente sang illegal nga pagaboy sang basura sa Haro River. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Ruby Gayanga, iyaging pahayag nga posible nga hindi na pag-i-renew ang business permit sang isa ka balaligyan sang soft drinks nga nagahaboy sang ila basura sa Haro River. Suno kay Giyanga, ginkadismayaman sini ang natabo bangod may ara man sang pagsulunda ng ila barangay sa pag-recycle sang ila nga basura. Ini kasunod sang na-recover sang Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro ang mga sinako nga expired nga soft drinks kag bottled water nga ginkadismayaman sang General Services Office o GSO. Bangod sini, magapatuman sang regular nga monitoring ang barangay sa mga establishmento agud malikawan ang kaangay nga insidente kag maprotektahan ang Haro River. Ginkonsiderar sang barangay ang hindi pag-renew sang business permit sang nasambit nga balaligyan sang soft drinks bilang penalidad sa natabo nga paglapas sa environmental regulations. Amo na balatawag nga there's no such thing as security, only opportunity. Every time na may oportunidad sila nga makaboy basura nga wala may galantaw, they will still do the same. So mas mayo gid nga matagaan sila sang election, sang ginobra nila nga violation. Para at least it will not para at least sila makarealize sila nga dako gali ang responsibilidad nila when they violate sang mga regulasyon sang aton syudad. Ang mga materials sige pa nga haboy nila is recyclables. Ang unod liquids, they can dispose of the liquid and then ang mga plastic pwede pa na ma-recycle. All they can pwede gani matap sila sa mga nagapang collect garbage. Nga i-dispose of liquids na malang to hapos na malang i-dispose ang mga unod to nga liquids, ang plastic mapuslan pa. Nabatian si punong Barangay Ruby Gayanga sang Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City.